yes, no, Perlin, I would like to be honest na lang sa tanan, no, medyo nasa bottom 2 kita subong sa Pilipinas in terms of coverage sang aton mga target children nya tani mabakunahan sang MR vaccine nato, no, para sa measles and rubella. Ang aton accomplishment kung taon naton halin sang last week, no, per day nagapanubo in average ang gina-contribute na lang per day sa total accomplishment naton is mga 2% per day lang gid sa bilog nga region. 2% per day, sir? Average 2 to 3%. Sir, bottom 2 kita sa bilog na nga Pilipinas. Yes, para sa phase 3, ma'am. Para sa phase 3. Kay phase 3 na nga implementation mo. Ang phase 1, dito sa Mindanao na nag-start. Ang phase 2, part of Luzon. And then, the remaining parts of Philippines, ang phase 3. Oo. Pero sir, na-spread ni sang maayo ang information nga mayara sang supplemental immunization. Yes, ma'am. Ang aton nga pag-advertise, pagpabalo sa publiko, kag pag-spread sa information, no, halin pa ni sa first quarter of this year, sa nag-umpisa pa lang ang aton nga phase 1 sa Mindanao. Although ang phase 1 naton sa Mindanao, pero sige nakita niga pa inform sa aton local government unit, no, nga may pagahiwaton kita nga supplemental immunization batok sa tipdas, no, kag rubella sa sining tuig, especially sa Visayas area, which is supposedly July, no, nga nag-iso sa August or June gani supposedly. Actually, damo kita sang location kung sa diin sila pwede dalon kay may ara kita ginatawag nga fixed post kag may ara kita ginatawag nga temporary fixed post. So, hindi lang siya sa sentro gate or sa barangay station ang location kung sa diin ang ma-avail ang vaccine, but may mga ara kita roving kita mga temporary area sa diin sila pwede maka-avail. Hinalikot sa barangay BNS, midwife, nurses, and even at mga barangay officials, ipahiwatig sa mga pumuluyo sa sinang panlok at sinang barangay, kundiin ang mga area or mga location na pwede nila ma-avail ina. Sa regular nato nga session schedule, Lunes hasta Biyernes, pero may mga araw kita subong mga barangay kag mga LGU nga nag-extend sila subong holiday may ara kita mga banwa nga may ara holiday nagapamakuna sila. And nagligad niya Sabado and Domingo may available kita nga vaccine sa selected lang kay nag-initiate ang aton mga LGU diri sa Bacolod. Sa nagligad nga Sabado may ara nagapangbakuna sa Ayala kag sa SM. Okay. Sa Valencia, may isa ka simbahan Roman Catholic Church nagpa-set up, no, nagsuporta mag-set up sa vaccination site para mabakunahan ang mga kabataan nga nagasimba. Sir, bisan nabakunahan ang bata sa iyang first birthday, dapat bakunahan liwat. Yeah, kay natawag abi nga supplemental immunization, which is a morning activity, ma'am. Okay. So that's why gid kita target nga mga population which is 6 months to 59 months or below 5 years old nga gina-target naton nga matagaan sinod nga gusto naton protektahan ang kabataan na hindi maka-angkon kung malala sitwasyon, especially kung may ara kita balagi na outbreak sang tipdas or sang so amo to ang hambal ko. This is a supplemental immunization. So aside sa aton routine immunization for children nga ginahatag nato, no, before maka 1 year old ang bata, ini ang target naton is 6 months to 59 months. Okay. Or below ng mga kabataan kay ginakandak ini naton nga activity kay tungod may ara kita ginakuha niya mapulong ba lang ang maglala later on ang sitwasyon sang bata or ang condition sang bata kung makapikan siya sang measles, no, kay tungod nga may ara kita sang low coverage sa immunization which is dapat naka 95% kita coverage
routine immunization para may herd immunity tani ang aton kabataan kag mapalayo naton bala nga maglala ang ila sitwasyon kag magka-outbreak sa ginatawag nga measles and rubella.